Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, 1:38. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Inyo kubos nga lagad si Tito Wilma upo naman ninyo sa siniiya nga hapon. Lunes karon nga adlaw, tuig 2020. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Nobyembre. Pet sa train. Sa kadasig sa ngaton sa ni panahon, kag syempre ari kita. Updanay, tubtub, tak na alas 3. Sa siniya nga hapon sa palatuntunan, This is My Life. Sa nambal na ni Tito Will, makadasig sa atong sinipanahon. Siyempre, kung madasig ang atong panahon, madasig man ang pagligad sa mga inadlaw. Kag kung pabayaan ta lang, igo ta mamarasmasan, ay buwas gali, Disyembre na, Tito Wilma. Paamo ka na bala na? Kag siyempre man, buwas nga adlaw, magasulod na ang bulan sang Disyembre, kag sa ito naman Christmas countdown. Sa itong sa ni countdown, adlaw-adlaw, Tita Wilma, pila na lang kaadlaw na bilin man, 25 days. 25 days before Christmas Day, and 32 days
before New Year's Day. Ngayon sa diin, welcome naton ang January 1, 2021. Una, subong masilintan naton ining unang adlaw sang simana sang aton pagpangabudlay. Pero syempre sa aton mga kauturan nga nagatrabaho sa mga ahensya sang gobyerno na regular holiday sa karon. Sa mga private sectors man nga syempre basta holiday wala, di ba? Sa mga wala sang trabaho, karon nga adlaw, bati malawig-lawig ang inyo weekend, di ba? Sabado, Domingo, Lunes, ara pa kamo dira. Sa obdanay kita ni Tita Wilma, tub-tub-tak na alas 3 iya karon nga adlaw. Pero ano ginsaluhan nyo da? Ano inyo sudan paniyaga man? Hindi na madula kay Tita Wilma kay mamangkot giguya sa inyo kung anong sudan ninyo. So sa mga nagahingagaw pa da kag nagahingapos pa sa ilat pag paniyaga, sige go lang kag himusan ninyong inyong kinanan kag preparahan nyo naman karon kung anong inyo sinipalamahawon kag pala niya punon. Something sa siniya nga bahin, upod ang inyong mga palamatinaan kay Tita Wilma sa inyong mga radyo. Siyempre, updanay kita sa karon iya nga adlaw sa 684 kHz sa inyong mga lilisuan sa inyong mga radyo. Kag ara kita updanay man sa FB Live, basta may FB account ikaw, Action Radio Bacolod, search mo. Kag tapos may ara da live nga video, live. Click. Updanay kita ni Tita Wilma. Ara man dira mga nagasululod naton nga mga balita iya karon nga adlaw. Kag pagkatapos ang tanan man nga mga natipon nga mga balita sang Action Radio Bacolod News Center inyo ina makit-an tingob detalye ara sa amon sini website. Pwede ka mo dira makalagin sa www.actionradiobacolod.com.ph kag pwede man ka mo makasiding sa YouTube, no? Search nyo lang ang Action Radio Bacolod, ha? Okay na kita, Tita Wilma. Kagangin ang mahara sa ila iya mga radyo, yes of the night kita tubtub-tak na alas 3. Kung may mga cellphone man ka mo da, o galing do kabudlay sa inyo iya magsulod sa FB Live, pwede man ka mo maka-send sang inyo mga messages, sang inyo mga reaction, sa mga basa naton karon nga mensahe o konsulat man para sa programa This Is My Life, paagi sa pag-type sa inyong mga mensahe kag greetings kag isend sa 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Go lang. Kag syempre sa FB Live. Sa kutob sa malabutan sang atong sinipagpangalagad. Sa kutob sa malabutan sang aton sini via online. Pwede ninyo matamyaw inyong mga palanggang ato sa mga malayo nga lugar na yes, Tita Wilma, alaw na 43 Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa sini nga bahin tawe, sa sini nga bahin ang aton anay update halin sa aton Weather Bureau ang pag-asa. Kay ti kabalogid kita nga may low pressure area mo, di ba? Muna nga medyo maulan-ulan, medyo matulutugnaw ang panahon, ting ibandera, may paguro diri na lang ta sa balay, hagay ta ka ano, ang guwa kido ka na, may ibarikutot. Pero halong-halong lang Anyway, ang update na ito from Pag-asa, nagapabilin nga magamay. So, sa Weather Bureau, magamay ang tsansa nga mangin isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras ang ginamonitor nga low pressure area kon LPA nga ari sa sulod sa atong sa nipungsod Pilipinas. So ang LPA katapusan ini siya nga nasiplatan sang Pag-asa sa kalayuon nga 835 kilometro sidlangan, aminhan na sidlangan, sang hinatuan Surigao del Sur o kunyara siya sa kalayuon nga 850 kilometro sang sidlangan nga bahin sang Gian, Eastern Samar. Naghuyang naman ang epekto. Naghuyang na yung epekto sang tail end of a frontal system o kung naman natawag nilang shear line sa bahin sang Bicol region kag Eastern Visayas. Nangin eastward na, nangin eastward ng hulag sang shear line mo matapos nga makaangkon man sang interaction sa LPA
sa Philippine Sea. Di karon nga adlaw, tubtubwas, liwat nga magahulag, pa nakatundan ang shear line, kag yes, nagapalapit man ang LPA sa nabagatnan nga bahin sang Luzon, Visayas area. Pero nagapabili naman ang epekto sang northeast monsoon kung ang amihan sa nabilin nga bahin sang Luzon kag Visayas. Karon nga adlaw tubtubwas ang tail end sang frontal system magadulot sa gihapon sang mahuyang tubtob kasarangan nga may panalagsa nga pagtupa sang mabaskog nga ulan sa bahin sa Bicol region kag Eastern Visayas. Ang northeast monsoon magadulot ina sang panalagsa nga mahuyang tubtob kasarangan man nga pagtupa sang ulan sa bahin sang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region kag Quezon, subong man sa may Aurora, Tita Wilma. Nan. Kag siyempre, diri sa iton sa Western Visayas, Occidental Mindoro, mangin magalumon. Ang aton kalangitan, may lapta-lapta nga pagpanalithi, pagtupa sang ulan, pagpanaguob na inatungod sang shear line, di ba? So ang bilog gid nga Visayas kag Palawan, pati ng Calayan group of islands, mangin magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga panalithi tungod sang localized thunderstorms. Ti amo ina Tita Wilma. Ti ang hangin naman nga mabatyagan naton kasarangan tubtub mabaskog, na? Mabatyagan ina sa bugos nga Visayas. Occidental Mindoro kag Palawan pati na ang Calayan Islands. Ang baybayon kasarangan tubtub mabaskog man ang pagdapyasang mga balod. Ang temperatura from 24 to 31 degrees Celsius. Samtang si Haring Adlaw kainan adlawan man siya ng mga alas 5:50 tido na minami na sa naaw na alas 5:50 kaina nagbutlak si Haring Adlaw kag magatunod naman siya karon timbreno pa alas 5:23 ang hapon alas 5:23 ang hapon madulom-dulom ng aton sini palibot inang aton sini weather update sa Pag-asa as of 11 a.m. kaina. Samtang ang gamay naman nga update sa aton sa ni COVID-19 cases diri sa Pilipinas, especially na diri sa syudad sang Bacolod, dakbanwa sang Bacolod, basta nang nagdito 13, 15, subong nagtaas-taaso. 21 ang bag-ong nga kaso sang COVID-19. Diri sa dakbanwa sang Bacolod, nagdugang ina. So may kabugusan na kita diri sa Bacolod nga kaso sang coronavirus nga 5,383. Sa bahin naman sa probinsya sang Negros Occidental, 91 ang bag-o. 91, batian nyo na. To digit, pero lapit siya, na? Lapit isa kagatos, 91 ang bago nga kaso sa probinsya sang Negros Occidental, nagdugang ina sa record, kag subong ang record sang probinsya nagalabot sa 5,856. Sa bugos naman nga Pilipinas, may pila na kakaso, Tita Wilma, may 429,864. So out of 429,864, ang mga nag-alalayo dira, 398,624. Kang ang mga nagkalamatay naman tungod sa coronavirus, 8,373. Ang record naman naton sa bilog nga kalibutan sa karon sang coronavirus, may ano na ba 63 milyones na, no? 63 milyones 66,175. So inang aton sa ni update sa COVID-19. Sa piyak na mga nga bahin tungod sining COVID-19, nakita may naton, although nga wala naganubo ang kaso naton sa coronavirus, kaya hindi man na magnubo, gadugang lang nga gadugang mo sa bilog na nga Pilipinas. Sa nagligad to nga simana, mga weekend, Friday, Saturday, nagwa ito lang sila paboran ng face-to-face classes, plano sang di ba? Perti na mga reaksyon sa mga nanay ka mga tatay sina para sa ilang mga kabataan, naghatag man reaksyon subong ang aton DILG, ang Department of Interior and Local Government, ginkontra na nila, ginkontra na nila, ilabi na sang tiglikom sang DILG nga si Eduardo Anyo.
natungod sining panawagan nga, dayon no na, sige na, hiwato ng face-to-face classes. Ay, mga anak ka mo. Ang hambal ni Anyo, in kaso nga pasugtan, nga magbalik na sa kwarto ang mga bata, sa hulot-buluthuan ang mga bata, samtang ara gihapon ang pandemic, ti ano, ang resulta sinano, latnanay, laton-laton sang virus na, ay hoo, hindi naman niya ang mga tao nga nagapanawagan sina among manabat, di ba? So, panugyan sang tiglikom. Hindi naton dapat pagdalian. Ha? Hindi naton pagdalian ang face-to-face classes para sa mga kabataan naton kay wala pa ya bakuna, damo pa Pinoy ang naga-positive sa COVID-19 adlaw-adlaw. Kaya sa tuod na lang, although may mga balita, nga amo ni next year, amo ni nga bulan, may ara na vaccine, pero ang gusto niya sang ato na hensya sang gobyerno, sigurado nga ara na. Gin-explikar ni Anyo mo, sinya, ang ginahambal na naton, nga hindi anay naton pagdalian, hindi naton pag-irash. Ambal niya. Kaya nga, ang pamangkot dira, ikaw gusto mo himuon nina, pero sino ang responsable dira? Ikaw bala. So, amo nang ang ginatumod na nila sa nag-recommend, ginihambal niya, ang ginatumod niya, ikaw na, mayo, kagin mag-recommendar, pero wala ka man gali responsibilidad dira. May ginapabati-batian man na sana. Kung magmasakit dira, suno ambal ni Anyo, kung magmasakit dira, kag gulpitin buok naman ang numero sang kasos ng mga nagapositibo. Ikaw mabulong da, sa niya. Ikaw manabat sang gasto dira, ikadua, sino ang mangin accountable dira? Kay man kabalo naman kita, di ba? Ang isa sang aton senator, nagpahayag sa iya pagsuporta, si Senator Sherwin Gatchalian, nga mong chairman sang Senate Committee on Basic Education. Angot iya sa localized kag limited face-to-face learning workshops para mabuhinan ang palasaanon sa mga ginikanan sa pagtudlo sa ilang mga kabataan. Oo, although nga mabugat gid man tuod sa mga kaginikanan kag sa kabataan, makita nato ang kabudlayan nga nagaka-stress ginikanan kag kabataan, pero hindi taman pagrisgo ang kabuhi sang atong kabataan, di ba? Si bisan sino man guro nga ginikananan. Ambal pagiganin niyo bisan mga massage parlors, pati mga massage parlors bukas naman. Nga pala tandaan ina nga naganami ina ang dalagan sang aton pungsod. Si bisan si Senator Amy Marcos gani nagaduso nagaduso naman siya sang face-to-face classes sa diin nga ginbanatan pa niya nga IETF kay nga ginpasugtan ganing pagbukas sa mga bulangan sa eskulahan, tikita mo lang na. Pero nanindugan sa gihapon si Anyo, dapat sundon ang mendo sang presidente. Hindi anay pagpabalikon sa eskulahan ang aton mga kabataan tubtub wala pa ya bakuna against COVID-19. Di ba ginikanan kung kamubi sugal ta? Syempre hindi. Miski sino sa aton di tagindi masugal ang safety sa aton mga anak. Ari naman kay ti syempre December party dito ti kabalo naman tang Department of Health ara sa nagligad to ginpandam na sa pila ka ahensya. Ti subong ang aton sa ni Department of Health kung DOH nagapahanumdum gidya sa publiko sa aton tanan nga kung maghiwat or magpatigayon sang Christmas party sa balay na lang. Wala bisita, kundi ang kasalo ninyo, kapamilya nyo na lang. No? Amo lang na anay. Ina, tungod may potential nga magapasaka pa o kung magasaka pa ang kaso sang COVID-19 ang pag-invite sang mga tagalain nga lugar o kung hindi mo upod sa balay. No? Probisan, anong hambal, hindi gyapon mapunggan niya, no? Papanilagay nyo lang palibot nyo. Na? Ay, oo, nga. Siling gani, niya hindi anay, wala na tipon-tipon, hindi anay magkadto sa inyong mga kapamilya this coming holiday. Hindi lang kuno anay, hambal ni gani ni Undersecretary Maria Rosario Vergere, niya hindi lang anay, dila ka muna magkanto sa inyong mga kapamilya this coming holiday tungo amo ina ang tama ka risky
kag may posibilidad nga magadulot man sang pagsaka liwat sang kaso sang coronavirus sa aton pungsod. Bisan gani suno sa iya sa balay lang ang party, dapat sundon man ang minimum health protocols kag physical distance. Kag hindi man dapat himuon ang inang preparations mula sa food nga buffet style. Hindi ina nila pagpasugtan kag kung mahimo hindi ta kuno paghimuon. Panugyan pag iniverhere ang local and national government agencies kinanglan indianay magpatigayon sa mga outreach programs nga mag-create na naman sa pagtinipon-tipon sa mga tao na kung hindi gid man malikawan dapat kung hindi gid man malikawan dapat ya hugot nga pagpatuman sa physical distancing, paggamit, pagsuksok sang face mask kag face shields, kag limitahan lang ang kadamuon sa mga tao o kun ang paghiwatan balang nga lugar sang ila sa ni activity. Ambalya well-ventilated areas, amo na hambal ni naghambal sa nga daan sa verherin nimo nga sa well-ventilated areas kung open spaces hiwaton ang selebrasyon sa karon nga holiday season bisan hasta lang sa pulo ka tawo ang ginapahinugutan sa mga lugar nga yara sa idalom sang just secure general community quarantine kag 50 ka tawo naman sa MGCQ areas nan. Di kita ra pa da pero mabalaan ta na buwas no kundi na kita bala i-downgrade ang quarantine status diri sa Dakbanos sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Hibaluan naton ina. No? Kung makapagwa na sang executive order ang aton alkalde diri sa Dakbanos sa Bacolod Mayor Bing Leonardia kag ang aton sa ni gobernador sang probinsya, no? Governor Eugenio Bong Lacson. Te hulat-hulat lang tadai, no? Hulat-hulat lang kita dira. Kag magluwas man sina Tita Wilma, sa karon bala ang Pilipinas ginakilala nga world's leading dive destination. Kag world's leading tourist attraction naman ang Intramuros, Manila. This year na iya ginkilala na sa 27th World Travel Awards. Yes, ginta. Sunod na sa Department of Tourism. Tigin pierdes ang Pilipinas ang Great Barrier Reef sa Australia, sa Maldives, sa Fiji, kag Mexico para sa World's Leading Dive Destination Award. Te subong Pilipinas na nga panguna. Kagin pierde naman sa Intramuros ang 15 na kag global attractions pareho sang Acropolis sa Athens, Greece, sa Burj Khalifa sa Dubai, sa Machu Picchu sa Peru, sa Great Wall of China kag Taj Mahal sa India, sa World's Leading Tourist Attraction 2020. Kag magluwas pagid sa amo iya nga mga awards, nakuha man sang City Dreams Manila ang World Leading Casino Resort 2020. Manpolo, yes, bilang World's Leading Dive Resort 2020, kag ang World's Leading Luxury Themed Resort 2020 award naman nakuha sang El Nido, Pangasinan Island. Ay kanami, no? Makadalayo man, no? Amo ni mga lugar nga ginahandom sa mga turista. Sa mga mahiligon mag-travel, kag magkadto sa mga tourist destination, makita mo mula mga lugar nga sa diin, inang mga makasaysayan pagyan, na? Okay, kag syempre kahibalo kita nga karon nga adlaw Nobyembre 30, tuig 2020 sa nambal na ni Tita Wilma, kag subong nga adlaw ginasaulog man ang ika-157th birthday ni Gat Andres Bonifacio, na? Si Andres Bonifacio, sino siya? Sa mga kabataan, sino na man? Sino na si Gat Andres Bonifacio man? Hibaluon na ito ni nakon. Kaya idulong ina ni Tita Wilma sa inyo. No? Kilalahon na ito karon sa iton FYI, sa iton for your information, nga segment. No? Mga kabataan, kinanglan mati, kamuna kaya nasa Philippine history. Importante nga mahibaluan ninyo, ina. Ha?
Impontulis dos, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang anay ka modera. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, sa ito na dira mga kautulan nga ganagapod sa iton sa sa FB Live. Hi and hello lang dira sa inyo. Okay lang? Yes, okay lang Tita Wilma. Panamyawon ta na sila anay tawi. Malchurita Ferrer. Good afternoon Tita Wilma. Yes, salamat gid sa imo ma'am. Mayong hapon Tita Wilma, mati lang kami diri sa Canlaon City, Jean Marie. Okay, dira sa may Canlaon City. Salamat gid. Kaga maayong hapon lang dira sa inyo. Kaga magluwas man sina Tita We, na? Dira sa may barangay Masulog sa Canlaon City, no? Maayong hapon lang dira sa pamilya Kabata sa ilang Day Nini, kay CS, kay Shai Shai, sa ilang mama dear. Maayong hapon lang. Mayong hapon, Tita Wilma, Happy Bonifacio Day sa programa mo. Waging kompleto, mugid ba na Happy Bonifacio Day sa programa mo? Upod naman sa liwat sa programa mo nga napunan sa inspirasyon kagkadalagan sa kabuhi. Thank you, sir. Good afternoon. Alex Montesa. Maria Victoria Lobaton, good PM, Tita Wilma. Nining Malu, mayong hapon gid sa inyo dara. No? Salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Mayong hapon, abyan ko sa kahanginan. Ari ang akon binalaybay subong nga hapon. Abara naman siya. Sa pagsugod sang adlaw nga ini, Action Radio ang kaupod ko perme. Taknalauna kaupod ko Tita Wilma, matawhay naman nga haray-haray samtang nagapamati sang mabugnaw nga tingog niya. Salamat Tita Wilma sa tingog mo nga nagadala sang pag-asa. See you soon, Tita Wilma. Yes, sir. R.R. Montuarihin nyo, madamo nga salamat. Wala pagin pagwa ang raid sa ay bugoy nakukoy durimon, relax lang mama, relax ka lang daanay ha. Mayong hapon Tita We, lantaw kusubong live lukutan sakop sang Kabangkalan. Halini na kay Rose Jane Banchas Gordon. Baredo Benny, mayong hapon Tita Wilma, tamyaw ko lang da ang duha ko kabata Kenneth Bryan and Kelly Jane Baredo. Kag second ba nga si Sandy Baredo. Salamat watching live from Hong Kong. ARB, this is my live with Tita Wilma inspirational messages. Nagabulig patambok sa huna-huna kag tagipusoon nga lapsion. Ay, nga lapsion ang heart ha. Ayo, mga anak ka mo. Mayong hapon, Tita We, greet ko lang gali ang mama ko nga buutan. Happy 61st birthday, Justiniana Templado from Escalante, from Inhods Templado or Johnny Templado. Action, Tita We, good PM, happy Monday. Tita, monitor always from Celine Homes. Keep safe, sige hapon, and God bless always. Lenny Heromiano, good PM to We, nagamonitor from Tepascapi. Salamat giding, and keep safe sa inyo mandara, no? Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet belated happy birthday yesterday to our former branch clerk of court, Vivica Natuel. Greetings from MTCC Branch 3 staff. Thanks a lot. God bless and more power. Salamat gid Ma'am Elizabeth and good afternoon. Maria Cecilia Pabon Jimenez. Hi, Ma'am We, mayong hapon. Mayong hapon man. Balikan ko lang na ng ibang nga greetings natin sa atong sininga FB Live. Relax lang ka mo dara. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19?
Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Relax lang ka mo, magabasa si Tita Wilma sang aton sulat, sang aton mensahe na isa ka mensahe nga nabato na ito sa aton messenger. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ila. okay, nga ito na pagpasound sa siningitiun. Ginpadala ini sa aton messenger sa nagapatawag kay Lorette. Lipot lang yung sulat ni Lorette,
pero ay ito na batyagan ang iya sinigi na eksperyensya sa karon. Ang mensahe ni Lorette sa itong sa ni Messenger na gasiling, Dear Tita Wilma, una sa tanan, maayong hapon, tita. Please, hindi lang pagbasaha ang name ko kag akong lugar. Hinagua lang ako sa ngalan Lorette. Ako may eksperyensya nga gabalik-balik sa akon pamensaron kon kaisa. Ang natabo sa akon kabuhi. Tita Wilma, 3 katuig ako nga naka-estar sa Australia. Kay nakapamana ako sang isa ka-Australian. Ginkasal kami diri sa Pilipinas, civil marriage. Kaginkasal man dito sa Australia. Sa simbahan kami ginkasal. Una maayo man ang pagsinalayo namon sang akon bana. Pero sang ulihi, nag-entre na ang iya pamilya. Ina ang rason nga nagbulagay kami. Abi mo, Tita Wilma, jutaya na lang ako magbuang or napreso or napatay sa Australia. Maayo lang gani kay na-rescue ako sang akon magulang nga nakapamana man sang isa ka foreigner. Buligan nila ako nga makapauli diri sa Pilipinas. Bisan 5 wala gid ako ginhatagan kwarta sang akon bana. Magulang ko kagang iya bana ang naggasto pleti sa akon pabalik diri sa among lugar. Maayo lang gani kay nakapauli ako nga buhi. Naka-recover naman ako, Tita Wilma. Pero nagalabay gid sa akon pamensaron ang mga natabo sa akon. Subong wala ako sang kabigon pa nga iban, kundi si Jesus Christ na lang. Siya ang akon permi ginatawag kung maglain ang akon pamatyan. Tita Wilma, masakit ang akon inagihan, pero kung atakihon gani ako sang akon nervyos, pamatyagan ko daw mabugto man ang akon paginhawa. Please lang, tita, laygayiman ako kung husto man ang akon himuon. Mayari pa din kasi mention nga okay lang ko no nga himuon niya nga bana si Jesus Christ. By heart po adikid, no? Okay. Amo lang na ang kaundan sa iya sinimansay sa aton text hotline, Lorette. Okay sa imo, Lorette. Una-una, madamogin nga salamat kang maayong hapon sa imo. Malipot man ang imo sinimensahe, pero kay wala mo ginpat-pat ang imo gid inagihan, kay for sure, kay sigurado gid si Tita Wilma nga siguro tama gid kalawig sa mga masakit nga eksperyensya nga naagyan mo sa imo na pamana. Kabudlayan, amo gina kabudlay basta hindi imo lugar, no? Siguro sa akon man paghangop Inday Lorette, ini natabo sa tong hindi bala may mga tinuig mga ano nga tuig tawe. Ang pag-uso bala na sa mga arranged marriage. Sakto Inday Lorette, pwede mo lang ko ma-confirm sa atong sa Messenger, no? Anyway, natabo na ito, no? Nakahatag sang dako nga leksyon sa imo ang natabo sa imo sinikabuhi. Bisan nga nakasal ka diri upod sang Australian citizen nga ina, civil marriage, pag-abot dito sa ila lugar, sa ila pungsod, ginkasalman ka mo sa ila simbahan, galing kay ti, wala kita kahibalo sang rason kung nga
kung paano nagsulod ang pamilya sa inyo pagpangabuhi. Kag kun nga naguba ang inyo pagpangabuhi nga duwa. Kay ti question kita nga mga Pinoy by hook or by crook sa kalipay kag kasakit sa pagpangabuhi basta makasal nagaunungay. Wala kita makahibalo. Ay si Tita Wilma nakahibalo kung enugid ang pinakarason nga wala ikaw ginunungan sang bana mo hasta nga naguba ang imo pagpangabuhi. Pero wala na inatanan Inday Loret. Ang importante nga nakabalik ikaw nga buhi diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Nga nakabalik ikaw sa puder sang imo pamilya, sang imo ginikanan. Pasalamat ikaw nga may utod pa ikaw na kag swerte ang utod mo sa iya na pamana tungod hindi siya dalok sa paghatag man sang bulig sa imo nga maluwas ang kabuhi mo kag makabalik ikaw sa imo ginhalinan diri sa Pilipinas. Nabatyagan naton kung ano kasakit kag ano kabudlay sang imo inagihan kag kung paano mo nalampuwasan inatanan. Sigurado nga pagbalik mo diri sa Pilipinas na trauma ikaw, nabatyagan ko ang pag-eksperyensya mo sang stress or whatever nga pag-atake sa imo, na nga imo man ginapasalamatan nga naka-recover na ikaw, kay ari na ikaw sila mo di maayo lang gani titawe kay nakapauli ako diri sa Pinas. Buhi ako na naka-recover na ako. Pero nagabalik-balik ako, no? Kaya panumdum ko gina, nagabalik-balik sa imo pamensaron ang mga nagakalatabo dito. Amo na nakahatag sa imo sang balatian. Ti once nga magbalik gani amo na nga do hindi ka naman kahibalo ko nanong imo sa nahimuon. Aring nakita naton diri sa imo pinakamaay kag pinaka the best nga himuon mo dira. Kay tungod gusto mo kag kabalugid ko nga ginahakos mo na ginahakos mo ang imo pagtuo sa mahal nga Dios. Ginahakos mo ang imo pagtuo kay Jesus Christ. Go, no? Dira. Kun ara gani atakihon ikaw nga feeling mo daw wala ka pa sinadtuan nga arang Bible, di ba? Arang Biblia, no? I-open ang Bible mo. Basa ka lang daiya na tapos kanta ka mga praising songs. Kaya pagkatapos, why ko kabalo abi ko na nung imo religion, pero bisan ano man ang imo relihiyon, kinanglan attend gid ka sa mga gatherings ninyo, mga Bible study, o kung may misa man, di ba, mga amo-amo sila nga mga pagtinipon-tipon, kay ina makahatag gid sang katawhay sa imo dughan kag paminsaron. Kag hindi mo gid pagpasugtan nga mag-isahan nun ka permi na pangita kag gid sang istoryahon mo para nga mabulong ang imo bala nga ang imo balatyagon nga sa diin kapin pa ko mabatyagan mo nga daw atakihon ka. Kunara da sinanay mo kung sino nga utod mo ato ba nga to kag istorya kay for sure kabalugit si Tita We naintindihan kanila kag maintindihan kagid nila tungod sang imo na eksperyensyahan. Kabudlay sang imo sitwasyon pero hindi ka magdula sang paglaom na hindi ka magdula sang paglaom nga base ko na na maabtan mo tungod sa mga inagihan mo no na ari ka lang sa mga maayo nga bahin sang imo sinikabuhi. Ang pagpangamuyo, ang pagampo sang tanan nga mga imo inagihan, mga masakit nga do hindi nimo malimtan isurrender ina sa mahal nga Dios. Isurrender itugyan sa iya kag magpangayo ka sa iya sang guidance. Nga tuytuyan niya ikaw kung anong maayo mga himuon. Giyahan niya ikaw kung sinong imo palapitan nga maka-comfort sa imo, nga makabulig sa imo, nga malimtan mo inang tanan nga mga kasakit nga imo inagihan, kag makamat-amat ikaw padayon sang imo kabuhi. Abi mo bala, Loret, kung hindi mo man pagbuligan ang imo kaugalingon, malugmok kagid sa amo sina nga sitwasyon. Malugmo ka sa amo nga sitwasyon, nga sa dienti kung madalman ka, di ano bala basta nervyosa ka, na kapin pa kung atakiyon ka sang panic attack, kag hindi ka makontrol, yes dear, for sure get. Pero wala imposible sa mahal nga Diyos, sa nahambal na naton.
Kanta kada mga praising songs, mati kada mga joyful songs, kay hindi kay mamati sa mga masubo nga mga kanta, kay nga mahilibion ka lang na maghilibion ka magtangis, ikaw nga magtangis. Pangita ka sa mga lantaon da sa telebisyon nga makapakadlaw sa imo. Na mga abi mo wala sa may makabulig sina sa aton sa amo sina nga estado sang aton kabuhi mo kundi kita man mismo. Kay kun ipadala-dala nato ang aton balatyagon kag paminsaron sa sitwasyon ay ganuyon kagid sang amo sina iya nga hitabo kag indi kagid mapuslan sa ulihi. Ha? Dumdumon mo palangga ka sang pamilya mo, sang utod mo, may magapalangga pagid nga dugang sa imo sa ulihi. Gani hindi ka magdula sa paglaom. Kung may mga kabataan, da balalingawang ka o galingon mo sa mga kabataan, kung may mga kahinablusan ikaw dara, kay sila makabuligid sa imo. Okay? Siguro inalang matugda ni Tita Wilma sa imo pagpangamuyo, sigurado ang mahal nga Dios magagiyagid sa imo. Kung ano ang imo dapat himuon kag kung sinong imo palapitan. Ha? Lorette? May damo ginya salamat. Sa ito dira mga palangga nga mga tagpalamati nga nagamal. Tita Wen, pwede ko man ma-share nga akong story sa akong life. Yes, of course, no? Sa inyo dira ginapadalaan nga messenger sa nga account, no, sa personal account ni Tita Wilma, ara hindi taman mapasugtan nga unahon ang inyo mensahe sa iban kay ginapasunod ko man ina, ha? Alabutan gid ina. Hindi lang ng lawig-lawig. Kiti kon maglawig-lawig, kalabutan na 2-3 ka oras, hindi ganiot doon. Tado so naman nga adlaw ay hindi, no? I-brief and concise nyo lang, mga importante lang ibutang para nga at least bisan paano ma-share naton sa iba naton nga mga kauturan ang mga inagihan ninyo sa kabuhi. Nga nakahatag sa inyo leksyon o kung inspirasyon, nga nakahangkat sang inyo ikasarang na pwede gid ina o kung problema man nga inyo ginaangkon gusto ninyo pangayoan sa personal nga opinion or advice ni Tita Wilma kay sa kutuban sang aton masarangan kita magatinguha man para dira na i-type nyo lang dira kag i-send sa aton na search nyo lang ang Facebook account ni Tita Wilma Antupina Sugaton paamo ka lang na bala no. Kaya kung lapit ka din sa Bacolod, kung pwede man lang ni mo ma-drop by diri kay do ka budlay pa man subong tungod sang pandemic, much better kung may Facebook account ka, amo nila para madasig. Okay? Yes, madamo gid nga salamat. Alas 2:22 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na nagdira mga kauturan, da bala no? Sa mga pagpalanakit si Gat Andres Bonifacio. Balik ako pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Ay, sa itong sa FB Live, Maria Cecilia Pabon Jimenez, salamat gid, mayong hapon. Kay JM Asdilio Banaag, Tita,
good PM, good afternoon. Always gid ga monitor from Kabangkalan. Keep safe and God bless. Salamat gid Watching live lang na si Maria Cecilia Pabon Jimenez, Alex Fuentes, sir, mayong hapon. Ara lang siya kuno nagapamati. Okay, thank you gid. Oh, ara naman. Aha. Sino naman si Muhammad Adam? Si Muhammad Adam. Ara naman, ginapadalaan naman niya mensahe ang tanan naton nga mga kamudira nga ra sa FB Live sa atong chat room, ha? Hindi gid kamudira magpabiktima sa ila. Ha? Amo naman hambal kag ina ni Action Arts sang aga nga kunang kwarta kuno pag gusto mo makaangkon sang kwarta madasig nga panaw padasig man nga madula kay hindi sa mapus nga hindi sa mabudlay nga paagi kundi sa mapus nga paagi. Hindi gid ka modera mag padala-dala. Rose Salvacion watching from Hermelinda Homes, Mansilingan. Yes, Rose Salvacion, good afternoon. Araman si Inday Jean Officer. Good afternoon, Tita Wet monitoring. Love views. Thanks, Gid. Phoebe Habagat, Tita Wilma. Yes. Sakto ka gid Sir Alex Montesa. Mental health matters. Amo ning sitwasyon ni Inday Loret. Naluoy ko, na? Martin Aliling, good afternoon po. Ara naman ang sabat naman kay Martin Aliling niya, si Dant Aherwar, ay nga mga anak mo. Ginauyangan nyo lang ang amon, ginagamon nyo lang ng amon mga listeners, no? Okay lang, basta kamo da iya, ginapaandaman lang ka, napaandaman ni Tita We. Ano lang kamo ni Tita We, ang, hindi lang kamo magpadala-dala, no matter what, ha? Kinanglan lang gid. Okay, kag magluwas man sina, dali lang gid Tita We, ma? Oho. Mayong hapon mandira kay Inday Quisha. Mayong hapon lang. Kag magluwas pagi kay Inday Quisha, abaw ara man siya. Oh, salamat gid. Hi and hello. Yes. Dali lang. Okay. Salamat. Mayong hapon gid sa imo. Kag sino naman nagakasubo gid siya kay Susana Tigle, no? No? Ara kagid. Salamat sa imo Inday Susana Tigle, no? Kag mayong hapon lang dira man kay Nicole Ricaria Apolinario, kay May Yang, na mayong hapon man, kay Donna Fernanda Sabio, kay Inday Virtual Pinda, Lini Valencia, Miss Seven Heaven, yes, Alma Lumina, good afternoon, thanks, April Joy Buena Flor Gaston, kay Melchorita Ferrer, yes, nag-greet ko na nakaina, ma'am. Thank you, Gid. Martin Gonzalez, kay Alvin Mar Solis Temon. Felipe Gayagas, yeah. Kay Siddharth Anarwar, Martin Aliling, Lawrence Sinises, Ginesi or Ginise. Christian Ayoko, kay Probilina Marquinho, and Jessica Dumalaw ko tapdasan. Salamat man kay Chris Laika Libron. Muhammad Adam kay Cesar Lim Chaco Jr. Salamat gid. JM Asdilio Banag. Salamat man kay Maria Cecilia Pabonimian. Aprik say Aprik Mandi Uya. Salamat mo sagad gid sa inyo, no. Philip Alonzagay, mayugid nga pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Salamat gid. Okay, karon naman, relax lang ka mo dira.
Alas 12:30 na Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma, anong aton mahagtag sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga adlaw? Yes, kay kabalugid ta bala subong nga adlaw ika-157th birthday ni Gat Andres Bonifacio. Kung nga ang gintandog ko ni, kay ini gusto ko man mahatag nga may ang informasyon sa aton mga kabataan, ilabi na sa aton mga estudyante. Part lang sa kabuhi ni Andres Bonifacio. Si Andres Bonifacio, ginbunag ini siya Nobyembre 30, 1863. Ari action na sa mga kabataan. Tawian nung 1863 man, hindi ari na lang. No? Ginbata si Andres Bonifacio November 30, 1863. No? Dito sa may Tondo, Manila. Ang iya siniginikanan, amot sanday Santiago Bonifacio, kag Catalina Di Castro. Tsakto na dito, di ba? Si Andres Bonifacio, isa ini siya ka revolusyonaryo. Isa ka Filipino nga revolusyonaryo. Baganihan, when we say baganihan hero, mga anak, baganihan ini siya nga nagtukod sang kabati kamuna sa school, di ba? Sa history sang KKK, di ba? Ang KKK, silingon niya, katipunan ng mga anak ng bayan. O kon anak ng katipunan. O kon katipunan, ano ng KKK, di ba? Kataas-taasan, kagalang-galang na katipunan ng mga anak na bayan. Amo ng tatlo KK, tandaan nyo na mga anak ha, kataas-taasan, kagalang-galang na katipunan ng mga anak ng bayan. O kon, katipunan in short. Pero amo na asta ang KKK. Isa ina ka makabig tago, tago nga sosyudad, nga sa diin iya nakatuon sa pagpakig-away sa mga Espanyol, sa mga Spaniards, sa mga Spaniards nga amo iya ang nagsakop sang aton pungsod Pilipinas. Si Andres Bonifacio, isa sa mga una nga nakaangkon sang klaro nga pananawan sa kung ano ang dapat nga Pilipino nga pungsod. Siya ang ginkilala nga amo ang ama ng himagsikan at Rebolusyong Pilipino. Ginkilala sa liwata, si Andres Bonifacio, ginakilala nga ama ng himagsikan at Rebolusyong Pilipino, kag kilala man siya. Kilala siya sa tawag nga Supremo. Pero abi ninyo, si Bonifacio, ginbata niya nga pigado. Wala sa ginbata, si Bonifacio wala niya ginbunag nga pigado. Kaya ang iya si ni Iloy, half Spanish. Kag may kaugalingon siya nga may kaugalingon siya nga teacher, may nagatudlo gid sa iya. Pero hindi nangin madali sa iyang kabuhi. Para sa iya, hindi nangin madali ang tanan kay nga nagtaliwan or napatay ang iya sini mga ginikanan. Sang 14 years old siya, sang 14 anyo siya, nga among nangin rason para nga maguntat siya sa iya pag-eskwela. Pero sa pihak sang kakulangan sa formal education, gintudluan niya ang iya kaugalingon. Siya mismo ang nagtudlo sa iya kaugalingon. Kasi why say formal nga edukasyon mo, di ba? Gintudluan niya ang iya kaugalingon nga magbasa kag magsulat sa pulo nga Espanyol kag Tagalog. Nga among nangin rason para makakuha siya sang trabaho bilang clerk messenger sa isa ka kompanya nga Aliman. Kag amo nang nasiling nila interesado si Bonifacio sa
klasikong rationalism na kag mahilig siya magbasa sa mga ginpang sulatan na Victor Hugo, mga sinulatan ni Jose Rizal kag Eugene Sue na siya nakaangkon sa isa ka madalom nga interes sa pagbasa sa mga libro sa French Revolution kag ang mga kabuhi sa mga presidente sa Estados Unidos na amo nang iya ginapabasa sa unanan. Nangin rason man ina para nga makakuha siya sang isa ka maayo nga ighalangop sa mga socio-historical nga proseso. Ang handom lang gid ni Andres Bonifacio nga mabag-o ang kahintangan sang iya sini mga kauturan sa ila lugar sa idalom sang colonialism o kolonyalismo nga amo inang naghatag rason sa iya pag-intra sa La Liga Filipina. Anong La Liga Filipina? Ang La Liga Filipina na gintukod ina ni Jose Rizal. July 3, 1982 sa tuyo nga hugpungon ang mga Pilipino para nga makaumpisa sang reforma. Maayo nga edukasyon, kooperasyon, kag pag-isaman sa bugos nga Pilipinas. Actually, tawi-lawig panitani mo, no? Sa pero gamay lang na nga informasyon ang ginkuha ko nga may ma-share lang ko sa mga kabataan kung sino si Gat Andres Bonifacio. Kag magluwas sina, may kaangtanan man sa karon nga adlaw nga kahiwatan kay it's a regular holiday, kada tuig na iya. Nagpatigayon man protesta ang nagkalain-lain nga mga grupo, tungod sining ika-157th birthday ni Gat Andres Bonifacio. Dito nagtinipon-tipon man sila dito sa may UP Diliman sa Palma Hall. Nagkalain-lain na nga grupo, patigayon sila mga programs. Kag ila man dito ginhanduraw ang ika-22 nga anibersaryo sang organisasyon sa mga kabataan nga anak bayan. Halin sa Palma Hall, nagmarcha sila pakadtuya sa University Avenue. But actually, ang lipot lang gid sa akon nga nasiplatan kaina at may kaangtanan man sa aton sinikahiwatan karon nga adlaw. Anong mensahe sa aton presidente? Kinanglan tularan ta. So tularan ta ang mga hinimuan ni Gat Andres Bonifacio, di ba? Ti subong nga adlaw muna sila nila. Subong nga adlaw siling sang grupo ni nga CEGP. Ngayong araw ng Ama ng Himagsikang Pilipino, ari ang grupo sa mga kabataan. Upod ang iban pa nga sektor sang sosyudad sa University Avenue para ikomemorar, namo na siyang term, ikomemorar ang adlaw ni Bonifacio, ang iya sini birthday, kag sukton sa kriminal nga pagpabaya si Presidente Duterte kuno ay oo. Na may isa na sa mga singgitan sa mga militante nga grupo na okay, kay Teo kadamo sa mga reactions nila, kalakip na dira ang paghatag suno sa ila sang katapusan ang masili makabig nilang traidor, kura, pagpaanto sa mga pasista nga diktatorya ni Duterte. So that's why nga nagpatigayon sila sang hublag protesta, kag ila man ginapanawagan ang pagpauntat sang jeepney face out kag ang pagpamatay sa mga mangunguma. So, alas 2:39, Action Radio Philippine Standard Time. Amoy na informasyon nga aton man na-share sa inyo sa sininga hapon. Relax lang, balik man si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga commercials. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio natin at DZRH News FM.
Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas.
ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Sa kay Vanessa. Wow. Ma'am Vanessa, good afternoon. Vanessa Mayo. Howdy Tito, we're watching lang here in Midwest, Minnesota. Thank you, good ma'am. No? Julius Pasco, mayong hapon. Gapamati lang live sa FB. Diraman gali antes ko malipat sa may Magsaysay Street sa Talisay City. Mayong hapon lang dira, ano? And ay Sally Sausa, good afternoon. Salamat, kid. Subuman kay Baby Roston, kay Tutukian, kay Noy, salamat gidira sa inyo. Kay Inday Norma Rosales, kay Inday Grace, alas 2:47 na. Ay, ito na horoscope. Bantay ninyong inyo tagsa ka, zodiac sign. Unahon naton ang Sagittarius para karon nga adlaw Nobyembre 30 tuig 2020. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Nobyembre, mga Sagittarius, ang inyo sining horoscope, halungan ninyo ang inyo credit card kung may credit card kamo. Likawan nyo gid nga mangin biktima kamo sang nagkalain-lain nga offer. Kay base o hindi ninyo mabatsyagan, dako na gali ang nadula sa inyo. Kinanglan mangin maalam ka mo sa bahin sa pinansya, pero halong gid permi. Halong gid permi kag kinanglan mangin honest kag mangin fair ikaw karon nga adlaw Sagittarius. Mga maswerte mo nga mga numero 4, 24, 29, 36, 43 kag 12. Yellow is your lucky color. Capricorn, ay mga Capricorn, mga nataw Disyembre 22, tubto binero 19. Masakit gid man masakit Capricorn nga maagyan mo or ma-experiensyahan mo ang pagkondenar sa imo, di ba? Pero wala sang mas masakit kung ang self-betrayal ang matabo sa imo. Mga masakit pag yan. Mga masuwerte mo nga mga numero 5, 51, 22, 36, 45, kag 11. Jade green is your lucky color. Sa mga Aquarius, ang mga Aquarius naman, amoy ni mga natao Enero 20, tubtub Pebrero 18. Malipayon ikaw Aquarius karon nga adlaw tungod sa imo achievement. Pati na, sa achievements ang imo mga kabataan na kinahanglan mangin happy ka upod sa ila. Kinahanglan pagid mag-save ka, magtipon ka now na. Amo na yung sa imo horoscope. Pasuwerte mo naman nga mga numero 8, 35, 12, 22, 53, kag 45. Lucky color, golden yellow. Sa mga Pisces na tao, Pebrero, 19, tubto Marso 20. Ang mga Pisces, nagkalain-lain, so no sa inyo horoscope, nagkalain-lain nga lugar ang makatuan ninyo. Increasing ang income mo, gani. Mabakal mo ang imo mga handom nga sapatos. Sapatos, gidya. Kag mabakal mo man ang gusto mo eh. Masuwerte mo naman nga mga numero 5, 23, 252, 11, kag 45. Magenta red is your lucky color. Sa mga Aries, ang mga Aries, amoy ni mga natao Marso 21, tubtub Abril 19, subong adlaw, ma-attract mo man ang isa kahitabo nga makahatag sang kasanag sa imo pagausuyon nga banas para sa imo maayo nga kabuhi.
Kinahanglan mo lang always seek positive emotion. Aries, mga masuwati mo naman nga mga numero 6, 42, 20, 14, 52 kag 35. Ultraviolet is your lucky color. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus, amoy ni mga tao, Abril 20 tubto Mayo 20, tinguhaon mo ang win-win solution sa imo problema. Tunan mo mga bagay-bagay antes ka man magdesisyon. Mga masuwati mo naman nga mga numero 7, 43, 20, 18, 45 kag 32. Dollar green is your lucky color. So, nabatian nato na itong tag sa zodiac. Ang unang bahin sa pagbasa natin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Yes, Tita Wilma, ang aton man anay DTX 500 capsule. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Hi, Julius Pasco. Magpamati sila. FB Live. Vanessa Mayo again, no? Ma'am, watching lang here in Midwest, Minnesota. Thank you, gida, miss. Kag araman si Inday Salvi Gatilugo, hello. Kag kay Faith Joy, Tumbukon Palanog. Good noon, Tita Wilma, watching live from Pulupandan. Randy Ariaga Santisas is watching. Mayong hapon man sa imo dera Randy, no? Salamat gid sa pagupod man kay Tita Wilma karon nga hapon. Inday Gina Officer ara man siya. Si Fibe Inday Feb, no? Febi Habagat mayong hapon. Salamat gid. Aha, kag ang dami nila salamat lang dira Azucena Tigle kay Gingging Lakabe, kay Randy Atriaga Santisas, kay Normie Curtis, mayong hapon man, kay John Ray Varon, may damogin nga salamat, kag Marvin Rodriguez Tan, Martin Gonzalez, good afternoon, araman sa Felipe Gayaga, si Sidhart Aherwar, kag si Lawrence Henise, yes, salamat man. Kay Chris Light Calibron, salamat gid. Okay. Kag, dali gid lang, bidi sa piyak, dali lang, na? Randy Artiaga Santesas is watching, salamat gid sa imo. Kag, Julius Pasco, tapos na. Si Nicole Ricari Apolinario, kag kay Mai Young, salamat gid April Joy Buena Flor Gaston, salamat man sa imo kag mayong hapon lang dira. Okay na, thank you gid sa inyo.
tubtub Hunyo 21. Gemini, tinguhai nga mangin relax ikaw karon nga adlaw. Go deep in silence sa may imo pagpangamuyo, kag mabatsyagan mo ang ginahutik sang imo balatyagon. Mga masuwati mo nga mga numero 2, 11, 46, 25, 32, kag 45. Duhat purple is your lucky color. Cancer, sa mga Cancer, mga nataw Hulyo 22, tubtub Hulyo 22. Cancer, hambal sa imo horoscope, tuon ikaw sa pagpangamuyo para nga mag-abot man ang blessings sa imo. Ang good energies mag-attract sang bugana nga kabuhi. Mga masuwati mo naman nga mga numero sa Ace, 22, 31, 42, 15, kag 25. Mango orange is your lucky color. Yes, sa mga Leo, mo ini mga nataw Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Maabot ang grasya sa imo kung magpadayon ikaw nga tampad sa imo kaugalingon. Mga maswerte mo naman nga mga numero 8, 35, 12, 24, 51, kag 42. Electric blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3, ang ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagpangamuyo, updating niyo ako sa pagpangamuyo sa Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nalawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo,
Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Po ninyo kay Tito Wilma sa pagpangamuyo. Padayon man si Tito Wilma, pero syempre anay ang aton pagpangapikapi. Upo ng Zenthon Plus Coffee Mix, ha? Tubtob Setyembre 23. Virgo, makaangkon ikaw inspirasyon sa imo pagbiyahe karon nga adlaw. Kag tandaan mo lang sa pagpangamuyo, magagwa by surprise ang oportunidad sa imo kabuhi. Maswati mo naman nga mga numero 3, 12, 35, 58, 41, kag 25. Fuchsia pink is your lucky color. Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. May surprise marriage proposal karon nga adlaw. Amoy na mabaton mo sa mga singles, na? Hindi ka masyado gid mag-worry. Real gani, relax ka lang. Suno sa imong horoscope. Mga maswati mo naman nga mga numero 7, 43, 52, 24, 12, kag 33. Scarlet red is your lucky color. Sa katapusan neto ng zodiac sign, Scorpio, ang mga Scorpio nito, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Madamo fake news ikaw nga makuha karon nga adlaw. Damo kabla fake news nga masagap, Scorpio. Na? Kag isa pa, ariyo, subong adlaw mag-pray ka or magpangamuyo ka. Kag imo maangkon ang maayo nga guidance para sa imo pagkabuhi. Gani, go ikaw, Scorpio. Maswati mo nga mga numero. 8, 25, 51, 31, 12, kag 42. Lucky color, lilac, violet. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para sa katapusan nga adlaw sa bulan sa Nobyembre, nubet sa 30 tuig 2020. Paalam na si Tita Wilma, ang ito na Bible verse for today, halin sa Ephesians chapter 5, verse 11 and 12. Have nothing to do with the fruitless deeds of darkness, but rather expose them. It is shameful even to mention what the disobedient do in secret. May damogin nga salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati. I can't say. Salamat gid sa standby na sa matawag mga drama mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Without you, I would die. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!